Sa number 3, no parking ipatuman sa syudad sa Bacolod sa mga dalanon malapit sa mga eskwelahan. Towing and clamping ordinance, natala na naman nga ipatuman sang syudad. May report si Nico Delfin. May 15 na ka mga bitaw personnel nga deploy sa Lasal Avenue agud nga mapahagan-hagan ang lakat ng trapiko sa pagbukas ng klase sa University of St. Lasal kahapon. Pero magluwa sa mga traffic enforcers nakasugtan man sa pagsinapol sang syudad upod sa bitaw. DPWH kag pamunuan sa eskwelahan nga ipatuman ang no parking zone sa mga dalan nga malapit sa University of St. Lasal agud mapaiway ang paggutok sang trapiko. Ilabi na nga may nagapadayon nga road repair project sa mga lugar. Kaya of course we have sang-ayon kita dapat sa aton mga lokal nga ordinansa kadamo sa I think sa mga ordinansa nga way gina-implementar or basi way lang takabalo or ang aton nga mga officers hindi well versed or kulang training. So inatanay gray areas nga pwede ta masolusyonan. Ipatuman man ang no parking zone sa iban pang dalan nga malapit man sa iban pang eskwelahan kundi masami nagahinay ang lakat sang trapiko kun rush hour. Kadungan sini ang natala na man nga pagpatuman sang towing kag clamping ordinance. Start on the saturated area. Pwede mo na mo. Ang aton dikina nga we got an source person no from the US after 19 years. So very good inputs no nga mga bottlenecks bla kundi gapundo. So dira ay focusan. So at the same time nan tawon lang nga dira gid ang practices from the box no stopping in the box no mo matamaton. Drop off pwede. Siguro ano lang gaan lang sa areas nga pwede. Hindi ka magbalo ka naman sa Bacolod isa maski pinagusto din ng drop off. And the time limit. Designated areas with time limit. Magatala naman ang bitaw sa mga drop-off areas nga sarang makapanaog ang mga pasahero, ilabi na ang mga estudyante. Kabahin man sa tagaan atensyon sang syudad ang istrikto nga pagpatuman sang no parking ordinance sa Lacson Street, kabahay na sang pagpanghanda sa nagahilapit nga Mascara Festival. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.